mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Balita banat bulig magapalayag na sa siring adlaw mga kaaksyon sang Monday. Yari kita sa ika-17 ng petsa sa bulan sang Oktubre tuig 2022 mga kaaksyon. Kamusta? Okay lang? Daw amat-amat na balik ang mga kaaksyon ta nga mga residente sang barangay Carabalan, no? Kag sa mga kaiping nga mga banwa kag or mga barangay nga nasakupan sang syudad sang Himamaylan sa area sang Carabalan sa mga sityos dira nagbalilik na matamat sa ilatag sa mga puluyan based sa pagpanugot na sang mga katapos sang Philippine Army. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kag ang iban sini mayara pa pila ka mga sityo sang nagkalabilin depende pa sa assessment sang kapulisan kag Philippine Army sa lugar kung pwede na makabalik ang mga pumuluyo nga iban nga nabilin sa evacuation center sa regional evacuation center nga mga kwanta nga gintipunan sa ato sining mga kaaksyon, no? Nga mga pumuluyo sang pila ka mga sityos gito ang patigayon nga ginpangdala sa lugar mga kaaksyon. Sige, kabayon ta nga matamat na nagbalalik kag balik naman sa trabaho kag pangabuhi ang mga kaaksyon ta, kabayon ta nga normal na ang sitwasyon sa lugar mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Karon dugay-dugay daluntang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon na unit reporters. Kamustahon ta karon ang palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental sa mga kaaksyon ta sa kapurukan kag kabaranggayan. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Plus ang aton sining mga kaaksyon sa mga kabanwanan kag kasudaran diri sa probinsya sang Negros Occidental kag lakip na sa area sang
sa area sang Guimara sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa kapi sa Clan ni Nantique. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan kag tubtob sa malabutana sa aton sining nga pag-broadcast sa sining nga udto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sige, magkainop na rin kita mga kaaksyon sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining nga pangalagad mga kaaksyon amon sa kanginan karon dugay-dugay ang balita sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtaran sa Talisay may duha ka kaso na sang koleraho, mga residente ginapahalong. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, balita ni Aksyon na Dale Salazar, ini may kangtaran sa maskara sa parad ginaduso nga mangin permanente na sa kada bulan sa Oktubre. Festival site sa parad kag Old Airport nagsira na. Sa BCPO naman nga balita seguridad sa pag-abot sang presidente halin sa highlights sang Maskara Festival plansado na suno kay Bacolod City Police Office Director Colonel Thomas Joseph Marter. Sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, balita ni Aksyon na John Diaz, ini may kangtaran sa maskara sa Panad 2022, generally peaceful, zero crime target. Wala malambot bangod isa sa o kung bagod lamang isa ka index crime ang na-record mga kaaksyon. Kaglalaki na sa puwan patay sa banwa sang Valladolid. Sa balita naman sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba, kick-off sang Bureau of Fire Protection o kung BFP o plan kaluluwa. Nagumpisa na karon nga adlaw makabagong estilo igalansar sa mga bumbero. Sa balita naman sa kay Aksyon Art Tayupon, National Food Authority Negros Occidental, ginatinguan nga mabuligan ang mga mangungumang apektado sa maulanon nga tiyempo pagi sa pagbakal sang ilang nga produkto. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, balita ni Aksyon na Roger Gote, binimay kang tanan sa driver sang isa ka pick-up laho nga ginrelease na ka matapos nga sang prescribe of detention dito na minor de edad nga nabungguan, ginabulong pa karon sa ospital. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio sa Banwa sang Tuboso, hubog nga nagpauli sa ilang apuluyano na sapuan nga patay sa Banwa sang Tuboso. Balita naman kay Aksyon na VJ Apasible sa area sang Hinigaran, isa ka security guard nga tuman ang kaulugbon ginaligar na naya sang armas lutang sa Banwa sang Hinigaran, arestado sang kapulisan. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, DILG Chief nag-sorry sa mga journalist, house visit sang kapulisan. Senator Win Gatchaliano ginadusong nga usisaw ng sang Senado ang langis kag gas sa WPS. Kasong libel ginpasaka ni
Kibuloy. Bato kaya na Senator Manny Pacquiao ginbasura. Kag Omicron sa variant or variant nga XBB posible yara na sa pungsod. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, buli. Mga detalye sa atong siligin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong siling Facebook page. Tapos ninyo like kag share ang inyo siling mga mensahe. Kay tirahon tayo na karon dugay-dugay, parang bisan paano mahatagan naton sang igtalopangod ini ang inyo siling mga panamyaw. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige, daligid lang mga kaksyon na standbayan ay sa atong siling pagpanumbalik karon dugay-dugay. Detalye na sa mga balita gikan sa atong siling mga aksyon unit reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos sa mga namyaw tanaya sa mga kaksyon naton. May lang pamati sa kay Ray Flores Barriuga, Ana Sinoro, Gian Resisio. May lang monitor kay Casagrine o Reggie, no? Casagrigi. Karen Miraflor, kay Mia Salmorin, Cesar Paunal, Joby Monares, Dino Alic, Rochelle Evangelista, kay Rochelle Evangelista, kay Mary Herman, no? Probilino Marquino, Remy Sorianosos, Maylin Galino, no? Salamat gid. And sa ibang paraton nga mga kaaksyon, may lang pamati sa kay Bobby Munoz, no? Dira sa Talisay, Granior Suson, may lang pamati Granior Suson, no? Susan, no? Granior Susan. Ay, pwede, ga blooming, okay. Si Mary Herman ga monitor lang ginatamyaw yung PGBI tanan nga PGBI members, salamat gida. Kay Gigobal Flores ga monitor upod sa gwapo nga security guard sang PNB La Carlota branch. Okay, Gigobal Flores, ayos. Dali gid lang ha kay ma-check ta dali sa iba, no. Okay. And sa kay Georgia Gargasiran, kay Madam Georgia Gargasiran. Ayos. Sige, dali lang ang iban sini. Pagkaronan talang mga kaksona. Matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability!
Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos, man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. Buti Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time las 11:59, 11:59 na mga kaaksyon. Sige, panyaga na sa may mga planyagahon na kag sa iban pa lang nagahimos, paghimos na kay manyaga na ta dugay-dugay, no? Ayos? O sige. Sa mga kaaksyon tang monitor sa sininga udto, bago lang naka-set or naka-tune in, kag bago lang napaandar ang inyo sininga mga radio sets, mga kaaksyon, welcome diri sa inyo sininga palatuntunan. Karon dugay-dugaya, daluntang mga balita gikan sa aton sininga mga aksyon unit reporters, no? Live extension coffee mix sanay kita. Or
ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan tanay yung balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrol anay kita, no? Kick off sang Bureau of Fire Protection, angot sa uplan kaluluwa bla, temprano pa, nga ginpreparahan ni, kag nagsugod na, umpisa karon nga adlaw, makabago nga estilo igalansar sang mga bombero. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Gimpahamtan ni BFP 6 Regional Director Chief Superintendent Jerry Candido sa Blue Alert ang Bureau of Fire Protection sa bugos nga Western Visayas kadungan sa pag-umpisa karon nga adlaw sang Oplan Kaluluwa 2022. Ini sa pag-observar man sang All Saints and All Souls Day Aksyon Rex. Sunod diri kay Candido sa tagline nga pupunta ka ba ng sementeryo? Paano ang bahay mo? Nagawa mo na ba ito? Ginagubang balaya? Ay, Oo. ginawa mo pa ito or ginawa mo ba ito? Pupunta Namin ka ba? sinaya kung ginguba or wala pa makayo kung ginpatukod na. O gani man. nga mo naman. Gani pupunta ka ba ng sementeryo? Paano ang bahay mo? Nagawa mo na ba ito? Kung ganon, suno sa iya, nga antes mo gidyang ibili no kung antes ka maglakat sa imo sini nga puluyan, dapat equip na, suno sa iya, equip na sa ang tagsa ka mga panimalay as to kung ano ang ila sini nga himuon antes magpadulong sa tagsa ka mga Galing kay ang sementeryo. kawatan, Rex, parehas tong ginpost bala sa nagaliga diyo. Kita ko di sa Oo. Facebook. Waya magagi sa kudal, sa pertan, sa bintana. Waya magagi kundi sa atop sa iyaw, nagagi. Ani man, nguwakon mo na ang mga kawatan. Ang kaya imo normal kaya nga paagi, kawatan no? ni ay. Amo na na siguro sa basa, nagawa mo na ba ito? Oo, Uy, agi nag- ganito sa atop. Gani. Baka- Way sagyan sa kudal, sa pertahan, sa bintana. Way sagyan. Nangyari ay kay mataklas tas babo atop. So, mansa. Kanami mang klase Grabe, kawatan ay. Ang kawatan gid Action Rex, mangita gid sa tanan nga paagi. Mangita gid ya, utok nila Oo. gagata gid, pero katuntuhan gid bla tananaw. O basta mo nang gabiton sa katuntuhan bala, kapangita sila sa paagi nga makasulod sa isa ka puluyan kag magapamintaha. Anyway, sunod diri kay Candido Action Rex sa ila sini nga tagline, plano sini ni Candido nga i-intensify gid sa mga bombero ini nga fire safety awareness campaign paagi sa rekorida sa tagsa ka mga barangay ilabi na sa mga fire barangay prone area sa tagsa nila ka mga area of responsibility sa diin ni sila ang maghatag man impormasyon through public system kag paagi man sa kahanginan agud inform ining pumuluyo to get o kuna para ma-hit ang ila sining target bala Action Rex nga zero fire incident samtang ginasug-alaw ining pista minatay kunti Action Rex ang una ang ginahimo tagsa ka mga kung may mga selebrasyon may iba nga activity ang Bureau of Fire Protection gahatag sila sa mga flyers bala Action Rex sa mga balasahon bala nga ini magaserbi bilang traditional nga mga flyers nga ginahatag pero sunod diri kay Candido hindi na ni effective subong sa tawo ang effective subong sa tawo sunod sa iya ang pag-usar na sang QR code sa diin samtang nagapatigayon sang public address system ang mga katapo sang bombero sa tagsa ka mga matawo nga lugar sunod diri kay Candido ila man i-encourage sa ang mga pumuluyo nga picturean o kung kuhaon ining QR code nga napahamtang o kung igapahamtang sa mga truck paagi sa streamers Action Rex kakina-encourage nila ang pumuluyo nga i-scan ining QR code nga ara sa mga tarpaulins sa diin sunod sa iya mas uso na ini subong kay ara na dira ang tanan nga programa, tanan nga mga fire prevention tips kaga iban pa bisan may mga drama na gani sila nga ginahimo Action na Rex. Sa din na makita.
sa paagi sa QR code Action Rex kunti sa may mga tarpaulin nga ginpasa ko da ila tarpaulin da Action Rex may ara da sila yang nga QR code picturean o kung ipakita kuhaon nila Action Rex patudlo sila sa mga miyembro sa Bureau of Fire kay especially kung ang imong cellular phone kundi subong uso ng mga cellular phone mo dapat may apps na kung naka-apps ka na sa sining QR code pagka kung i-open na ang QR code sa Bureau of Fire Protection ara na halos kompleto na Action Rex sa ila sining cellular sa ila nga ining different o kung naglalain-lain nga mga fire safety tips para makabulig sa pumuluyo agon mapunggan ining kalayo o kung posible sunog nga matabo sa ila Action Rex kag Tiwa tabot ang kurente akong mag-spark. Mandara Action Rex sunod diri kay Superintendent Jerry Candido. Kaya los kalabanan nga tunaan sang sunog ang pag-spark sang kuryente, pag-igrabla. Gani man, especially mga dilapidated na bala nga mga kuryente. Posible ara man da Action Rex mo ang sa QR code ang magamit o kung makita nila ang tanan nga mga fire prevention tips o kung safety tips Action Rex nga Hindi na sila mag-record daw? Record Action Rex actually kaginasang aga ang police ang iyasang substation sa may Lupisaina nag-umpisa naman sila to sa barangay 33 nag-record naman sila Action Rex kasunod sining pag-umpisa naman karon nga adlaw sining Oplan Kaluluwa sa October 27 suno sa iya nga ipahamtang niya ang Western Visayas sa red alert status para naman sa pagdumdum na o preparasyon na gid sa pagdumdum sining pista minatay na lakip na diri ang mga augmentation Action Rex no nagika sa mga iban pa nga mga miyembro sa Bureau of Fire Protection sa diin sunod pagida diri sa iya Action Rex nga ang tanan nga mga miyembro sang Special Rescue Force the same diri ang ila sining ginatawag balang First Aid Service Team ay igapahamtang man sa tagsa ka mga cemetery Action Rex. Ari ang pahayag ni Chief Superintendent Jerry Candido. Kayo na ito ang mga ang ato ng ambulansya muna ang ginagamit ng ating bumbero pag-responde kung may tawag kita or kung emergency hindi lang masusunod mo kung itang tanan nga emergency. Ang mga operation sila not just paano kayo aron but tapos Action Rex una na no October ang last number bala Action na Henry muna ang confirmation na nga ginahatag diri ni Chief Superintendent Jerry Candido kay dala na dira ang pagpreparar man sa mga ambulansya na lakip na diri Action Rex ang iban pa nga mga bumbero nga ginausar gid no sa tagsaman ka mga probinsya basi available na lang number 20 Action na Henry ining pahayag number 20 na pusid na ari na ang pahayag ni Chief Superintendent Candido. Pupunta ka pa sa sementeryo, paano ang bahay mo? Nagawa mo ba mga ito? So, that's in the tarpaulin. Ang tarpaulin namon yung mayara QR code. So, whenever a padlock stops in a certain area, may order ako sa mga farmers natin, sa mga tao, mga kumpiro natin, nga i-encourage ang makumulo yung i-scan ang QR code sa ara sa tarpaulin. Pag-scan nila sa ilang cellphone, makuha nila na yung right in their cellphone at ang mga different parasitic tips. Nga makabulig sa atong tanan, nga mapunggan, nga pagtawas ang kalayo. Samtang nagabisita, nagahanturaw kita, sampis namin na tayo. Amo na subong nga atong programa. Starting today, mas pong blue alert pa lang 27, red alert status until November 2, 2022. Mahatag ang 5 euro sa mga balasahon or others. Actually, may mga flyers na silang ipangahatag man. Hindi siya muna ka-attractive sa mga tao. Kaya ina-adjust natin ang aton nga programa sa technology. Mas piliyon pa ng tao kapta ng cellphone niya. Sa magbasa pa sa papel. Mas din tahagali sa buong bagong nga teknolohiya, sir. Yeah. Barcode or QR code. All you have to do is to scan it. Kasi tantanan sa atong subong may cellphone naman eh. Ilaka-laka na lang sa ato mula sa cellphone. First, mapata ka pa eh. Kung na-adult ka na, maskip gani, mga 12 years old
positive tips. Kagat iniya, may dramatization na siya. So, attractive, no? Eye-catching ang atong subong ng mga materials. Any mandate from your good office to all the fire marshals, sir? Has been directed, we will start the prevention campaign in relation with the observance upon sa all sense stakeholders day. Pag-implement strictly ang amon particular law starting today until November 2, no? Kagdugang ugali, may deployment ang aton ng mga units natin, especially our special rescue force, ito ang aton yung first aid service team. Sunod sa kabangit lamang sa nga payag diri di Chief Superintendent Jerry Candido. Report sa patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin Fortune Patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat gidaksyon na Alvin Graba. Balita gikan sa Patrol. Live Extension Super Fiber. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa maskara sa panaad ginaduso nga mangin permanente na kuno sa kada bulan sa Oktubre. Festival site sa panaad kag Old Airport nagsira na. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Action Rex sa maskara update naton sa sinema tinion wala na or nag-close na ang festival sites dito sa bahin sa Panad Park and Stadium lakip man diri sa may Bacolod Old Airport. Action Rex tubtob gid lamang October 16 2022 nag-operate ining duha ka mga festival sites nga for the first time ginbuksan na kining Maskara Festival 2022. So according diri kay Councilor Jason Villarosa, ang chairman sa Committee on Tourism dito sa area sa Panad Action Rex Dacoman ang nabulig, especially nga sa mga tao malangay sa south nga portion sa siyudad sa Bacolod nga wala tion nga maglagaw diri sa may Central Action Rex ay iba dito naglagaw sa may Panad Park no sa mga pabilyon sa mga local government unit. Ginconfirm ni Villarosa sa bahay ng Old Airport kahapon
nag-end man ang mga activity direction ni Rex kag gintrim daw ng ilamang sa apat na lang ka mga festival sites ang nabilin, like diri sa may Bacolod Public Plaza, Bacolod Government Center sa may Upper East Avenue, hagdira sa may Baywalk, plus additional isa sa October 21, 22 to 23. Amo ni siya ang dalan na Lacson Action Rex. Sa pesar nga wala sa electric mascara dira sa may dalan Lacson, at may mga banda man Action Rex, may mga stage man nga iga-set up dira sa lugar para magatag sang kalingawan since may mga kiosko man kag mga booth no sa ipahamtang dira sa may dalan na Lacson ginpahayag ni Councilor Villarosa. Sa lugar itong dalan Lacson to, 21, 22, 23? Yes, sama na siya ang tatlo kadlaw nga highlight sa Action Rex sa kahiwatan. Ang traffic natin gani Action Del, ma-start na sa 19? Ano sa naman? Yes. October 19 Action Rex, may mga initial ng preparation mula sa stage, no? May ipahamtang nga mga nagkuhan nga mga stage dira sa area sa nga dalan Lacson. So may construction pa sang stage dira or patindugon pang mga stage sa dalan Lacson. Pinaka-stage na daman? Hindi lang ko sure Action Rex kay ti damo-damo sa mga banda ang mag-perform dira kag unlike before to yado, tagid sa may BS Aquino Drive, no? Yes, actually dito sa may area sang via Aquino daw dira mag-start ang road closure kung dito ikaw nga bakin no sang northern part sang amo sila nga area. Meaning pwede kung halin ka sa north, pwede ka kagi to shopping area. Halin dira sa Via Aquino Drive or paubos dira halin sa Via Aquino Drive to Banago or sa may likod Black Capitol, daw mo na da? Dalan Gatuslao. Amo na siya ang utilize sa aton sining otoridad. Ako lang sa nagbigay post natin sa Facebook, kami rin na naging post previously ang bitaw sa ilat ning traffic plan regarding dira sa may dalan Lacson since ngati ay sama ni sa ginapabot nga dagsaod man sang tawo no ining dalan Lacson daw nga limited lang ang oras sa sinrat sang mga activities dito sa may dalan Lacson pero ginapabot nga damo ang magkadto especially kung hindi mag-ulan So according kay Councilor Jason Villarosa sa bayan sang maskara sa Panaad, gusto man niya nga maging permanent through an ordinance action Rex sining operation ni every October bala bisan sino dira ang magapungko nga mga opisyal since mayara sa mga ordinansa permanent ang pagbukas ng maskara sa Panaad. Rason nga ti sa at least nga ang tao lang hindi magkakadto sa Lacson, sa NGC, sa may Bacolod City Public Plaza, kundi dito sa Panaad lang. Yes, Action Rex. So galing tiyan mo to kahapon, nagulan na di ang last day sa hilasming operation. No, ti amo to daw iwat-iwat ang tao nga nagpadulong dito Action Rex. Pero ti mo gina weather gina Action Rex especially nga kunway lang to magulan siguro damo man to tawo. Yes, sama na siyang ginapabot Action Rex. Pagti ay ningin pang renovate bala ang mga improvement sa mga LGU sila ting mga pavilion. Hindi man mo si Action Rex since daw ginapabot na pagbalik sang Panaad Festival next year, no? Mga Abril na siya ang schedule Action Rex. Sama na siya ang balantayan at least magbukas liwat ang Panaad Festival. May mga minor na lang dira nga mga adjustment kag repair ang pag-obrahon sa mga LGU. Sa nga tayo mali ni Way na iya pares ang Panaad sa bulan sa Abril no nga kay watan diri sa syudad way na iya pares ya. Yes, daw direction like siya mamba mo giyang shoulder to shoulder. Ang mga tao dira nga magkadto dito ya kay isa lang yang festival site, the rest wala na iban nga mga location kada ang tanan sentro tutok dito sa area sang Panaad Park Action Rex. According kay Councilor Jason Villarosa nga ay ikonsultahon man niya ang provincial government ng Negros Occidental sa sila nga i-propose nga ordinance nga mangin permanent ang maskara sa Panaad kung balati magapaborman ang probinsya o ng ilas nga mga opinion pag-suggestion na Action Rex. Pamatin natin si Councilor Jason Villarosa ang chairman sa Committee on Tourism. Yes, with regards sa aton Panaad sa maskara sa Panaad,
nakita man natin nga very successful ang mga tao nga kadto dito, especially sa mga south areas, and of course sa mga Mansilingan area kadto dito. So actually I will be passing proposed ordinance with regard sa maskara sa Panaad. This will be made as a yearly event. Included na gid siya sa Maskara Festival, ang Maskara sa Panaad. So I will be moving it on first reading. So after that, I will also consult with regards to the province if they agree with the said ordinance. This week, Councilor, for first reading. Yes, for this week, ordinance week naman this week. So pasulod natin. Next na batian ang tingog ni Bacolod Councilor Jason Villarosa. So subong third week na kita sa Maskara Celebration of Pag so far so good. I think with regards naman sa security kag peace and Third order. week, at the same time, do last nga si Mana ni, di ba? Yes, sama na ning katapusan nga si Mana. 17 to 23. Kalang ginapabot dito ang pagbisita man ni Kabay pang hindi lang magulan Blacksondale. Yes. Sa hopefully, nabilin di nga lang isak si Mana ni dapat ma-enjoy gid ang Bacolod noon manti uhaw-uha mo from sobra isa ka tuig daan wala ta Correct. Maskara Festival. Para kasunod, kasi para man makabawi-bawi man ang mga nagkuwak yun. Especially nga tido Pero may mga foreigner tadayan nga nagdagsa man. May mga foreigners actually usually nagalantaw ni sila or nagakadto sa electric mascara kag street dance wala kag na competition na ibang diri sila di nagapa-credit mula sa LGU para at least may mga VIP abi or IDAX nila sa kag makalantaw personal no sining electric kag street dance kag arena competition na. Mga update kabalita gikan sa Bacolod City walang ka-action yung Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Rally. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you. Salamat pinaksyon na Dale Salazar sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na artay hopon standbyan ay gina-problema mo balang mataas mo nga blood sugar level mag-DTX 500 capsule.
Ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last 12:26 ang aton oras kadtuan tanay balita ni Aksyon Artay Hupon sa Bacolod or sa Special Assignments. Ini may kang tanan sa National Food Authority Blao or NFA Negros Occidental ginatinguan nga mabuligan ang mga mangunguma nga apektado sang maulanon nga tiyempo pagi sa pagbakal sang ilang nga produkto. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon Art. Tayo hupon Aksyon Art. Bilang bilig Aksyon Rex sa mga mangungumang na apektuhan sining maulalon ng tiyempo sa din ang ila sining nga patubas nga umay nagakabasa kag tibisan ang mga traders o kung nagapangumpra sini nagaumpok di man nga way nagabakal subong ang Unipay Negros Occidental bilang commitment pila nga mabuligan ini mga farmers particular na bago malapit rin sa Bacolod nga nagadeliver basta mayon ang limpyo sa umay so next bisan basa pa tay ginabakal nila o galing hindi sa regular price nga pagpamakal nila nga 19 pesos per kilo kundi ara lamang sa range nga 15 to 17 pesos. Inaanggi na parayag ni Mr. Epifanio Cosca, ang General Manager sa NFA Negros Occidental. No, so far kuan man lang, hindi man tingog, gila pagpamakal, kay nagagasambot man no, ang ilas nga dryer. In fact, may mga ginimo na gani nga traditional nga pamagi ng pagbulat na lang sa karsada ho. Sa iban nga mga humay, kay siya mabudla ila kundi may ngag daw nga mabulad mo kay maperde o kung guba man ang quality sang palay. So sunod diri kay Cosca, so far ini isa ka inisyatibo girimo sa ila talatapan agud mabuligan man ang mga farmers nga naapektuhan gid ang ila sini nga patubas o kung ang ila sini nga mga paani bangod sa nagapadayon nga maulanon nga tiempo. Now, coordinate lang mo sa Tagaytay kung may available kag pwede pa sila mabularan kay tinguan gid nila sa mga buying station na mag-accommodate o mabuligan ang mga farmers nga apektado. Yan parayag ni Epifanio Cosca ang tagpamuno sa Unipay Negros Occidental. Problema sa mga pag-dry nila sang palay, so nagmabakal man kami isang makaya namon i-dry diri sa kwan sa Bacolod. Ang ginabakal namon subong ang makaya lang ana hindi madamage nga masunod ng plan namon action at ang pagpamulad. So once hindi namon makaya madamage ang palay kanukon. So gapa one way of helping the farmers naman nga mamakal kami sang gradual lang sang basaman no kay tungod may constraint sa about sa drying no ito mo sang chimpo nga daw hindi gid na nila kontra gid ang chimpo ito mo tagalaw ulan kada hapon so we are helping each other nga kung ano lang pwede naton nga mahimo kada mabuligan nga para na makapture tang palayo kung makabulig-bulig man tapos makalbiskan kami ma-help man sa pag-drying in a manner nga biskan mga traditional method naton. Okay. Ang pangpamulad lang sa dalan-dalan tadi. May mga NW factor kita. So may table kita nga ginabasihan kung pila ang ilang moisture content no. Okay. Kaya natural lain man niya ang lain niya ang pure ang kanang method ya sang basa ito mabukat din siya tungod sa may water content pa na siya mo. Okay. I-compare mo sa bala. Okay. Ang aton nga na 10 pesos siya sa malana siya mo. So may factor, may table kita na ang opisina para sa mga presyo man isang basa. In which nga hindi man maperde ang mga farmers. Nagalagan sa 15 to 17. Makakuang gawa sa mga private, makakumpit-kumpit gamay. In a way, hindi man tatali makumpit sa traders. Galing kay tungod kay naluhoy ng katasawmay nga ginadeliver ting daw wala sila ko ka bata pangita sa mga buyers. Ang parayag ni Cosca no sa Unipay. So ginatinguan nila ma-accommodate mabuligan ang mga farmers agud hindi man madugongan ang ila sining kapertian bangod man sa napadayon nga pagmahal sa presyo sa pestisidyo kagamundo nga bulig na supplier sa mga mangungubang. Atong balita gikan sa Unipay Bulog ginadulong sa ilo sa Life Extension
Gikan sa NFA, aksyon at taigupon na una sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat pinaksyon na Artay Hupon, balita gikan sa special assignments. Aksyon na Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Terahon ta dira dugay-dugay ang imo sining nga balita. Dire kita ho para sa mga kaaksyon tabla nga may mga salakyan ting aircon ninyo daway nagagana gid masyado, no? Ario pada ang aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:33 ang aton oras. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa syudad sang Talisay, may bagong kaso ho sang kolera. Mga residente ginapahalong. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon oras sa naglabot na subo sa siyam tanan ang mga komparmalo nga kaso sa kolera dari sa Negros Occidental. Matapos nga ang sunod sa Talisay naka-record sa duha ka panibagong kaso, nagligad nga simana. Sa ato sila interview, ginapahayag sa Assistant City Health Officer nga si Dr. Raul Fama nga nagligad nga simana una nga na kumpirmar ang kaso sa kolera taga Barangay Matapang inisya sunod sa Talisay nakuhaan na sa water sample ang lugar nga ginaistaran niya kagin padala na sa bahin sa RITM Metro Manila. Agligad nga adlaw, may isa pagid ka persona nga residente naman sa Barangay San Fernando. Sa dong hambal ni Dr. Fama ginatinguan pa nga makuhaan sa sample para mapaapas padalaman dito sa may RITM Metro Manila. Way galing pa so far sa dugang nga background sa sining kaso si Dr. Fama. Ano lugar ito lugar sa Talisay ito? Matabang kag San Fernando. Dito sa bukid-bukid ng Matabang diri lang ni Dampi sa may kunyo before sang Talisay proper bla. Oo, so why pa sang dugang nga datos ginpalihag si Dr. Famba kaysa asang gintawgan ta siya wag na mamadugay. Araw siya nagatamboy sa isa ka aktibidad nagod-gahod ka rin background niya. Tapos rin interview. So kung sa sumahon ta siyam na tanan ang cholera cases dari sa Negros Occidental. Kapaturuman ang 5 ara sa may barangay Kidhalaran, Silay City. May ara man sa barangay E. Lopez, Silay City, Gapon.
may ara sa Victorias, isa man sa Banwa sang EB Magalona. Yaring confirmation ni Dr. Fama sa ato sa nga interview. Pag San Fernando, I think last week ata mo dyan ay last week ata ang isa ang subong ginaulat pa namon ng aduhaning cases namon mo ang isa ginaulat pa namon ng San Fernando sa matabang last week nagabot ata ang results mo. But if you can wait kung ang data sa amon ni Hepo kaya tutusaya mo data ay ginano ko pa. Sa last week ng isa ang sa San Fernando nakuha pa sa sample basi tomorrow pa naman, no? Tomorrow pa ba si magkabot? Kuha kami sample, ho? Nagpakuha pa kami sample. So may angos suri, ang lokal nga gobyerno sa nga Talisay, pagi sa kaya Mayor Niel Lizares, kag sa City Health Officer nga si Dr. Joy Guanzon, nagpanumdum sa tarang-tarang nga Talisay nun, nga dapat take precaution, maghalong, ilabi na sa ginakaon kag ginainom nga tubig, dapat ang tubig kuwaon sa reliable sources, no, sa patli sa BPO-on nga hindi ina kontaminado. Tugang nga detalye sa karon na isaysay ta sa bahin sa Action Farming Line. Dalawan ko lang kay kundi mayara sa memorandum naging tapanaog si Governor Bong Lacson. May angot naman niya sa suspected African Swine Fever kung ASF nga na-record dito sa may uton na Iloilo. Nagpagwa damlag lang si Gov Lacson sa memorandum address tanan-tanan sa mga local government units nga dapat dubilian ang pagkasulod sa nga buhay nga baboy kag pork products dari sa Negros Occidental halin sa Panay Island kag probinsya San Gibaras. Ang memo nagamando man sa hugot nga pagbantay sa mga quarantine inspectors. Nagresulta ini Action Rex pagka-confiscate may na-intercept nga pork products halin sa Iloilo. So ay ginigintutan nga nakasunod rin sa Bacolod kag Negros Occidental. Ambal ni Acting Provincial Veterinarian Dr. Placido Limana, nagligad nga October 16 kag October 16 na-intercept rin sa may Predco pork, no? May ara nga pork giniling, pork bacon, may tusino, no? Ang balor na balubanta mga 20,000 pesos ini. So ang ginhimo, wala nagitugutan nga nakasunod kundi intabay ang nag-ship sila ang shipper na kung pwede ibalik na lang dito sa lugar nga ila sila ginkuhaan. Dari si Dr. Limana. May anak na kita na-apprehend, no? So, ang date is ang 15 kag 16. May anak na kita na confiscate nga pork giniling, bacon, no? Kag may anak naman ta na ship back, no? Nga pork marinated, kag mga pork molo, pork tocino, no? Pag-start sa aton nga banning, so nag-alert ang aton nga quarantine inspector, so amo na nga may na ship back na kita, no? So willing man ang mga shipper nga ibalik ang ilang nga product, no, kay because sa aton nga ginapatuman nga lagi. Ang bilis ang aton nga kuan mga worth 20,000 pesos. Sa October 15 kag sa October 16. Ali diri sa Bridco, no, roro ni sila angkin sa sakyan. Mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial ng Action Marlon Hirovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo. Isunod ta gilayon ang balita ni aksyon na John Diaz sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office. No? Ini may kang tanan sa maskara sa panaad. Blago ni nagtakop na
generally peaceful, zero crime target, wala malambot, bangod lamang sa isa ka index crime. Ay, pwede, no? Tuod man kung nag-0-0 lang, hindi mas mayo. Pero gamay, isa man ang kakaso ni sa index crime, no? Kagiding lalaki nga nasapuan, patay sa Banwas ang Valladolid. Ano, ayan ang ginhalinan sini. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Aksyon Rex gabi nagtakop na ining Maskara sa Panaan Festival 2022 kung siya inti ang nagabantay dira igagid man ka mga kapulisan ka Negros Occidental Police Provincial Office kung pogin pang deploy na around 200 plus sa Aksyon Rex no alap dala na da ang pito tanan sa mga supervisors kag ang battle captain sang Nokpo nga gi-assign in the person of Police Lieutenant Colonel Edison Garcia ang head abi sa operations division sa Nokpo gahapon timbre na sila Action Rex nga daw matarget ginila malambot dito ba ang ilatary goal nga zero crime Nautod siya? Action John? Yes, Action Rex. Oh, proceed. Gapon nagatimbre na sila nga panay malambot nila target lang nga zero crime o kung wala gid sang kaso nga magluntad dra mismo sa may panaad galing kami naging agaw kagabi lang nga record mo mga pasado la 7 personal na nagreklamo dira sa mga kapulisan nga destino sa may panaad and then ginformal naging blatter sa station number 7 ang reklamo sa isa ka persona wala lang giningadlan sang Nokpo nga nadula ang iya nga bag Action Rex nga ara sa sulod sang isa ka booth kay di ba may mga pavilion dira sa naglain-lain nga mga banwa kag syudad kambal diri ni Police Lieutenant Joseph Catalogong spokesperson sa Nokpo nadula kuno ining bag sa isa ka persona sa sulod sang isa ka pavilion o kon booth dira sa may panaad and bangod nga nadula ini automatically na classify siya bilang kaso sang theft ang theft ara ni sa Action Rex kalakip sa may index crime. So tiyamba diri ni Katalogo hindi ginila malambot ang zero crime rate kay may isa nga nagdugang nga o kung may isa nga na record nga kaso Action Rex dinanugunan sila gani kay bakon mo for 7 days nga sige nila bantay dira nga lamang matarget nilang zero crime na lutsan sila pagka last day pero hindi man nila hungod kahit nadula inaya sa isa ka persona gonto kay ang nadula sa bagya may cash nilibo kuno ka pesos nga worth ang kwarta ang ara dira sa sulod plus may ara pagisa sang DSLR nga camera Action Rex nga nadula man pero officially na record man ni sa station number 7 galing kay for 7 day wala ta isang mga crime pagka last day digto pa na record ini Action Rex pero generally ginakabig na rin nila nga peaceful ang Maskara sa Panaad that's may Panaad Park and Stadium yan si Police Lieutenant Joseph Catalogo ang spokesperson sa Nokpo. Generally peaceful lang ato nga celebration sa Maskara sa Panaad starting from 10 to 16 wala kita sa may na-record nga major events but sa focus kami ara kita sa public safety nato na generally peaceful lang gid ang ato sa focus crime na mayara kita isa na record allegedly may nadula nga isa ka bag then nga may unod nga kwarta then somehow alis ko yung tagiya nga may nadula siya nga DSLR camera. Okay. So amo na sir. All in all amo na nga aton nga assessment pag generally peaceful lang aton pag-celebrate sa Panaad. Okay. Or Maskara sa Panaad. Sir, buot silingon, bisan may isang na record, hindi ta kasiling na target, nakuha ninyong target nga zero crime. Yes, exactly. Amo na ito na ito, ang kainayang lang, medyo amo na tani nga ito nga gina-assume, nga post likely tani, may amo na ano lang, ma-maintain natin, but unfortunately, because even though how aton officers are being pinasign dira medyo may ara kita gipamangkot kung insert dito nga one of the sa ating battle captain dito na-record kita and then sa mga naka-blatter na sa may station 7 naton nga natabo dira sa may ang mga kapulisan nga na destino dira sa may Panaad Park and Stadium ang ang pull out na so ang 200 plus diri ka mga PNP personnel kalakip na ining mga mga commissioned officer kag non-commissioned officer ang pull out kag balik na sila tag sa ka mga unit so ang ibang nga daan halin to sa naglain-lain nga mga banwa kag syudad so automatically balik na sila Action Rex sila nga original nga obligasyon
So 212 ka mga PNCOs gikan sa nagkalain-laing mga banwa kag syudad, kag ang 7 ka mga police commission officers ra naman Action Rex nakabalik na sila tagsa ka mga areas of assignment. In terms sa mga balipago naman nga augmentation nga ipadala sa may maskara, ginalat pa nila ang panibago nga manbo gikan naman sa Police Regional Office 6 sa Control 6 kung bala pila ka bilog gikan sa Nokpo ang ibalik o kung ipadala diri sa may BCPO dugang kay may una na itong ginpadala ang additional wala pa na ibaluan kung saan o ini ipadala Action Rex. Sa ibang pa nga balita, kay nasang kagahon na nisapuan nga patay dira mismo sa area sa Puro Cruz sa Kupanis sa Barangay Duldol sa Banwas ng Valladolid. Actually mga alas 4 sang kagahon na sapuan nga patay susunod sa pulingan sa salog na ninagamyangon ining isa ka construction worker nagatrabaho di sa nagaobra sa hollow blocks kilala ini Jose Rodney Alvarez Jr. Jose Rodney Alvarez Jr., 29 anyos, kay residente man sa Puro Cruz, Barangay Duldol, sa may Banwar man sa Valladolid. So, diri kay Police Major Wilfredo Binoan Jr., ang harapis ng Valladolid PNP, nga nag-responde sila kay nasang aga ang alas 7 na to kaya mo late reported nakita nila Action Rex nga no signs of life wala na sa kabuhi ining nga si Alvarez ara nagigda sa may salog abe sa ilang nga puloy-an dito kay pa rin nila investigasyon nakita nila may mga gas ini sa lawas ining si Alvarez Action Rex di wala pa nila ba ang pinaka ginalinan no anong natabo sila diri nga iniging bawi ang gid sa kabuhi sa karon niya bangkay gindala na sa may Municipal Health Office sang Banwas ng Valladolid kasi may Valladolid District Hospital may dalo ni sa postmortem examination a good matukiban kung nagid bala ang gin kamatay sining ni Alvarez Action Rex pero bilang background sila diri kay Binoman sang hapon sa Oktubre 15 Sabado or Domingo sang hapon kay Action Rex Oktubre 16 involvado sa aksidente ining si Alvarez may aksidente nga nagluntad sa National Highway nga sakop sa Barangay Palaka sa Muman nga Banwa nagamaray siya sa motorsiklo niya nag-overtake sa isa ka tricycle galing isang tricycle kung Action Rex group mo lang nga nagliko amo tong nabungguan sa motorsiklo nga ginamanayon ni Alvarez after sila nakaangkon ini sa mga pila sa nga lawas sa nakita mga gas gindala ini sa may Valladolid police station kay dito tani sa lapatan sa first aid galing kay iti ang barbari ni Binoman nagpamaliba din sa Alvarez nga dalon sa ospital dito tani bunglon kaya eventually nagambal sa mapauli na lang sa matulong dulong sa mga kapulisan di ba pati din ni Binoman posible may internal damage ni siya or may mga hemorrhage sabi Action Rex kay that time di sa may mastorya kumong ara sa influensya siyang makahulubog nga ilimnon yari si Police Major Wilfredo Binoman Jr. ang happy sa Valladolid PNP Magina may reported kita on this party sa Puro Cruz Barangay Duldol Valladolid Negros Occidental nasambit na founded party na galinganan kay si Rodney Alvarez Jr. Alvarez, 29 years old, married siyang Barangay Duldol, Valladolid Negros Occidental. No? In-inform kita dito, nag-verify natin, nagupot ng kita dito, nakita natin ang isang tao na nag-aita sa ground sa ila sa kwarto pag siyang yalula na unconscious pag in-refer nila natin sa ating municipal health officer or medical legal kay sa ating makita no signs of life pa. No? Ang ining victim sa ating thorough investigation amo ini siya magkakapon ang involvement sa nuclear accident sa Barangay Palaka, Valladolid sa atong National Highway nila. Okay. Wherein, ang isang tricycle na bungguan, na palikuan tricycle, siguro nag-overtake ang nasambit na person na si Rodney Alvarez, pagliko yan ang bungguan niya, no? Ang pag-responde sa natong rescue, dala siya sa police station kadidaan sa first aid kag nag-refuse din siya na pagdadalon sa Valladolid District Hospital.
Asunag si Police Major Rafael Binon Jr. ang hepe sang Valladolid PNP. Balik lagi kan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon banda, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Thank you! Salamat ginaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Nokpo. Aksyon na direct magbanwa kag nga to siring nga mga out-of-town reporters. Dugay-dugay lang, sir. No? Karon lang dugay-dugay. Ayos, sige. May tisi anay, kulang blangi mo siring nga lawas ang vitamin C. Kinanglan tala mag-may tisi kita. No? Alkaline base nga vitamin C ini. Tumaro. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyong. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, maka-apekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan! Panibag-o nga masakit ang nagatugas ang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas.
Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya tinagaman-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banak, Bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Pabalik na diri sa ato sining pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 8 ang aton oras sa iluan tanang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, no? Ini may kang tanan sa seguridad sa pag-abot sang presidente sa highlight sang Mascara Festival. Planchado na suno sa kay Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Marter. Yari ang countdown sang balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon, Eric! Action Rex, dason pa siguro, no? Dason pa? Dason pa ang pag-abot sa Sabi ko kung dason pang maskara. dason pa nga simana, pero makabutwa ta. Aba, makabutwa. Gasalong ka lang bang? Okay lang na. Kadalom sa mong saralumon ta, no? Alaban eh. Medyo malawig-lawig pa ang mga inadlaw sa nabilin nga bulan sa Oktubre. Grabe ba? May section istubangan ko? Sino? Si Nardo. Okay. Si Celia always na yan. Always nga miniskirt. Ba, miniskirt Above the knee, ha? Miniskirt above the knee, Ayo di purma. Daw in
love sa subong, no? Ati laban eh. Oh, Maskara mo. Maskara festival. Ayo di purma. Was-wasel. Oh. Was-wasel. Ay, perte Ayo, no? sige, simpo mo lang. Gani man daw lang gido. Oh, gani man. Pero as far as securities concern ni Presidente BBM, sila ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir daw halos balsado naman Action Rex. Ang outer skirts Goroya sa area sang Mascara Festival site, ang ma-secure sina is Bacolod City Police Office. Kag ang sasulod sang area sa diin ang presidente ang ma-assign diri nga security of course ang yes nga Presidential Security Group o kon PSG Action Rex. Di sila ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir may nalatag naman sila nga seguridad sa ginatawag na CDM, no? Civil Management and Storm Ban kita hindi man kung sa malikawan may mga rally-rally nga nagkakatao every time nga may mga presidential visit Action Rex, no? Pero gina-expecta gid ni Colonel Martir ini nga semana manugabot ang presidente although nga ang report nga aray sa highlight pero wala gid divulge ni Colonel Martir ang exact date kag adlaw sini nga semana sa iya sini nga pagabot diri sa siyudad sa Bacolod bilang special guest sa sining Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Yari si Colonel Martir sa interview sa Action Radio. Ready naman kami anytime if possible nga mag-coordinate sila. Ready naman kami just in place ng CDM ta mga yun na laom namon nga kinanglanon para sa security coverage. President BBM ready naman. Nag-start kita planning siguro August pa lang August, September and hopefully 1 week na lang madali naman lang na siguro in place lang man namon ang mga requirements nga kinanglan sa PSG. Pero as sa confirmation sa arrival ni Presidente daw ay pag-share? So far daw confirm man na sir. Wala pa man kami confirmation pero daw maabot ginaguro. Asa ki Presidente siya may mabot pa si Vice President? Yes, so amo man ang advice sa amon and madamo man ta mga sita and VIPs like mga congressmen. Include na naguro sir sa mga cabinet members ni Presidente, no? Yes, included na siguro sir. Mas security ti PSG naman na siyang masay na, no? Yes, most probably PSG na yan sa first family good Vice President. First in-ring na sila kami, outering lang kami. We're not allowed to carry firearms during that time. Basta si Presidente, basta secure lang namon ang perimeter. Timur sir, concerned naman dati, hindi kayo na mapayway. Mamagabot ng Presidente, mga rally-rally, wala sir? Yes, we are planning already. May mga ginaplano na kita parte dira, no? And we will try to ensure nga mapreventa ang mga senaryo. So, we have 1 week more to go. Kami sa BCPO, your law enforcement sector, we are taking this one day at a time. Sa isa lang ka adlaw medyo ma-exhausted man ang security coverage makapoy. But nangyo lang naman sa inyo, your cooperation and sa amon, kung ano lang tang gina-advise sa mga security forces natin sa ground, please follow. I'm sure matapos na yung Mascara very safe and successful manner. Action Rex si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Action Radio. Mayong uktol na kay Onyot Badahos ga-monitor sa imo sining program. Siya? So, si Onyot Badahos. Din siya? Ari sa hinigaran blamong. Di mag-abot sa karon madala sa talaba, no? Talaba parang calcium. Makalsyuman si Action Rex. Parang matambog talabasang hinigaran. So, Tojot Badahos, sa bakanto ka din nakakita pili agit ang tambok, no? Sige. Report ikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric magpanood ng report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, no? Ulay hununta na yung balita ni aksyon na Roger Gotib mapakadis anay kita, no? Ini may kang tanan sa driver blasang Nissan, no? Navara itong pick-up, ginrelease na matapos ang prescribe of detention, minor di edad nga nabungguan, ginabulong sa gihapon sa ospital, no? Ambot ko na nung settlement nila, kaya may settlement na basta ginrelease na ang driver, no? Tapos naman ng prescribe of detention niya mo,
tikunanong mga agreement nila, sila na kay balokag kapulisan nato, no? Hibaloon tabi ang balita ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz angot sini mga kaaksyon. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, i-release na ang driver sa Nisa Lavara nga mo nakabunggo sa 14 anyos nga pedestrian ko nagtabok ini sa dalan sang ini ang maglambot o kon matabo ang traffic accident nga diri sa bahin sang National Highway sa Villa Luisa, Barangay Daga, Siyudad sa Cadiz. Ang i-release sinigid lamang agay sa mga gina-process pa man to mo si Eldin De La Cruz y Jimena, 31 anyos sa edad, may asawa kag residente sa Barangay Malubon, Siyudad sang Sagay. Ini siya ang driver sang Nissan Navara pick-up nga nagaduag sang puti nga sa diin naka-restro ini sa kay Mrs. Corazon Angeluca sa Barangay Paraiso, Siyudad sang Sagay. Suno sa report, ini siya nagabiyahe sa halin sa south to north direction sang bungguan sini ang nagtabok sa dalan nga isa ka 14 anyos nga bata nga babayi. Residente naman sang Sambere, Marapla, Negros Occidental. Now ang ini nga driver na custody sang traffic section sa kapulisan samtang karong adlaw sa sini na i-release apang iya sini nga Nissan Navara ang yara pa karon naka-impound sa Cadiz City PNP. Nagtupa naman sa Cadiz District Hospital ginabulong ang ini nga bata nabungguan kag sa subong may mga ara na nga pagsugilanon sa tagiyan sa salakyan sa driver kag sa pamilya nga posible makangkon sang amicable settlement. Natabo ang insidente, may mga alauna 45 takla sang hapon sang tinalikdan nga Sabado. Sa aton mga kaaksyon nga mahilig magkape, liwat kita nagariman nga ang life PBB program. Ini si Aksyon Roger Gutib nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gid Aksyon Roger Gote balita gikan sa siyudad sang Cadiz, no? Sa mga kaaksyon ta ginarekomenda sa inyo life extension na vitamin D3, no? So
Balita ni Aksyon Nelson Patinio hubog nga nagpauli sa ilang puluyan sa puwan nga patay sa banwa sang Toboso. Anong rason sini sang kamatayon sining biktima mga kaaksyon? Yari ang kaundan sang balita. Upod na kay Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Yes, Action Race na sa puan nga nagahapaon sa hilamunaan sa Sitio Overflow, Barangay San Isidro, Banwa sang Toboso kahapon nga adlaw Domingo, launa 20 ang sanghapon ang isa ka lalaki nga patay. Ang biktima ginkilala sa kay Renato Delicana, 55 anyos, kag residente sa Sitio Overflow, Barangay San Isidro sa among Banwa. Base sa investigasyon, Action Rex ang kapulisan, ang patay nga lawas ni Delicana ang nakita ni Neil John Mainit nga nagapaon sa hilamunan samtang nagapanlakaton ini padulong sa Sitio Overflow, kagilayo naman ini nga ginreport sa kapulisan. Santo sa report sang kapulisan, madamo sang pilas ang patay nga lawas ni Delicana nga may agi sang pagbuno sa wala pa nahibaluan nga patalom. Nahibaluan man Action Rex sang pamilya ang nasambit nga hitabo, mga pila na ka oras ang nakalabay. Tubtob sa karon, padayon pa ang investigasyon sa kapulisan sa kamatayon sang biktima kag wala pa sila sang matumod nga suspitsado nga naghimo sang krimen. Report gikan sa Banwa sang Toboso, Kaaksyon nyo Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa Aksyon Nelson Patinio. Sa iluan tanay balita ni Aksyon Vidya Pasible sa Banwa sang Hinigaran, isa ka security guard nga hubog man siya, kulang guro sa ilimnon. No? Ginaligar na naya sang armas sultang sa Banwa sang Hinigaran, arestado sang kapulisan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Vidya Pasible. Aksyon Vidya. Action Rex, arestado ang isa katuman kahubog nga security guard matapos ini ang ginaaligar na naya sang armas lutang sa Banwa sang Hinigaran tak na 5:45 sang hapon kahapon, Oktubre 16 sa may bahin sang Sitio Dinandan, sakop sang Barangay Miranda sa nasambit nga Banwa. Ginkilalang sospetsado sa kay Henry Maculada, 45 anyos, kasado kag residente sa nasambit nga lugar. Sandig sa report sang Hinigaran PNP, nagkabaton sila sang tawag gikan sa isa ka concerned citizen sa din ini ang nagapahayag nga nagamaoy si Maculada kag ginaaligarman nga nagapanaya ini sa armas luthang sa iyang nga mga kaingod. Bangod sinig gidayon nga nagpadulong ang mga katapo sang Hinigaran PNP, kaupod ang 2nd Negros Occidental Police Mobile Force Company sa pamuno sang Force Commander sini nga mo si Police Lieutenant Colonel John Mukiat Jr. Dugang pasang kapulisan nga sa ila nga pagabot sa lugar, ila panaabtan si Maculada nga nagabit-bit sang kalibre 9mm nga pistola, sa din ini ang loaded sang isa ka 9mm live ammunition. Sa karon nakahunong si Maculada sa kustodiya sang Hinigaran PNP, lakip na ang iya sini nga armas luthang kag magapangatubang sa kaso. Angot naman sa paglapas sa Republic Act 10591 o kunin illegal possession of firearms and ammunition. Balita nagikan sa Banwa sang Hinigaran. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat sa Aksyon Vidya Apasible. No? Paring Butsok Elisario, may lang pagpamatid sa Barangay Chambre, Manapla. Thank you, Gid Parekoya, Butsok Elisario.
Ayo sa mga kakson ta, constipation ang problema ninyo mga kakson. Balaw kang constipation mo sang iloy-iloy mo sang tanan nga mga diseases, no? Ari lang ginarekomendar ta sa inyo Evergreen Herbal Capsule. Tumaron nyo ni adlaw-adlaw. Gintingob nga puwersa sang pito. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung kisana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permedi siya, kaya hinablos ko siya. Pero pala hindi man ko kabulig siya financially. Ti saan mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magtunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-conflex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, naging ko kay basis ko, nadala naging kami nga, may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas namin isa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nahuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ang ginagamit ko dyan, wala sa kakulbaan ko permi, basi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap? What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa
paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, 1:35 ang aton oras. Salangalang nagita sa tiyempo, pasensya ginang iban nga mga nagpadala sa inyo sining nga mga mensahe. Pabuwasan ko na lang ina mga kaaksyon. No? 69 days before paman mag-Christmas Day, kag 76 days before paman tapos ng tuig 2022 mga kaaksyon. No? Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Diligid Lamang Madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo sinikaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman